Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Front! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Biyernes. Yari kita sa Nobyembre 5, no, nga pangalagad. Ang syudad sang Bago, kag ang Negros Occidental, ang nagasaulog sang November 5, mga kaaksyon nga kahiwatante kay na sang aga nagpatigayon sa isa ka programa dira sa Kapitolyo Probinsyal ang mga opisyales sang probinsya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining mga inoras sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang probinsya sang Negros Occidental, ang mga banwa kag syudad sa probinsya kabayuntang kuan gid kita ha, maghalong gid kita, no? Subo maning balita kaya si Attorney Lyndon Kanya ang nagtaliwan kagabi sa isa ka pribadong ospital diri mga kaaksyon initially bangod sang COVID-19, no? Kaya ginakasubo gid naton ang ining balita nga nagtaliwan si Attorney Lyndon Kanya, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan, kamayuntang oks lang kita sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon na ginakamusta nato ng aton sining mga kaaksyon sa isla sang Guimaras sa probinsya sang
Iloilo kag syudad sang Iloilo, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man nga to sining mga kaaksyon dira sa isla sang Capiz sa Antique kag kalakip man sa Akla, no? Nagapangamusta kami kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Dalon dugay-dugay ni aksyon na Eden Abuso, Goblakson nagapating nga hindi insakto nga papanaugan sang pinalidad ang mga LGUs kung mahibaluan nga manubo ang classification o kung ang ila sining vaccination rollout. Kalakip man mga kaaksyon karon dugay-dugay ang syudad sang Bago sa ulog man sang Al 5 de Nobyembre or Negros Day. Ang syudad sang Bago nag-commemorate man ini sang historic bluff kag pagkabaganihan ni General Juan Aranita kag sang iyas ning mga katawhan, no? Matapos nga nahilway ini ang isla sang Negros mga 123 years na mga kaaksyon. Tining special non-working holiday sa Negros Occidental ginpatuman ini base sa Akta Republika 6709. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayupon. Ini may kangtaran sa pag-file sang opposition angot sa application sang mga nagparehistro sa extended voters registration tubtob pa sa Nobyembre 8 suno sa Commission on Election sa siyudad sang Bacolod. Kalakip man sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, quarantine facility liwat nga butangan ho sang kapulisan agud nga mapasiguro nga hindi na makapalagyo pang mga gina-quarantine. Kalakip man mga kaaksyon sa Nukpong balita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwa sang Moises Padilla. Maki-update kita dito mga evacuee sa inkwentro sa Moises Padilla, magpabilin pa sa evacuation center. Kalakip man sa syudad sang Kabangkalan may mental disorder or may diferensya sa paminsaron nga naglabo sa iyang utod, wala naging kasuhan. Kalakip man sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, undok Secretary General ho ginapangabay nga magpagwa sang official statement ang DOTR nga nagapanugot sa pagkakasang plastic barriers sa mga PUJ. Do si Mayor Evilio Radia nagpagwa naman sang memorandum angot sining kinanglan pa niyang DOTR man. Ang City Government of Bacolod ang nagpagwa na sang memorandum, pero ti ang undok ya nagasiling nga DOTR ang tumano namon ano ini. Samtang balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib de Leon del Rosario, suspect sa pagpangawat kag pagpatay sa senior high school teacher, nag-plead guilty kuno sa kaso. Ay, nag-plead guilty pa sa iya. O sige, mayo man na. Samtang sa balita nasyonal, pilot run sang face-to-face classes sa Nobyembre 15, all set na suno sa DepEd.
Kag mga lokal nga gobyerno nga mahinay ang pagpangbakuna papanawagan pinalidad ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag PNP nakahandang iga-deploy man ang tanan nga mga asset para sa vaccine transport mga kaaksyon. Kag pagpangisda sang maroto sa Northern Palawan temporaryo nga ginpauntat nila to marot. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sige mga detalye sa ning aton sa digin pang headlines karon lang dugay-dugay ha kay mahinang kalaban. Sige like lang kag i-share ang aton sa ning programa by Aksyon Radio Bacolod.com.ph nga website kag sa aton sa ning Facebook by Aksyon Radio sa Aksyon Balita Banat Bulig. I-like lang dira mga kaaksyon kag sa aton sa ning YouTube by Aksyon Radio Bacolod kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa ato sining mga kaaksyon, daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Friday, November 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 16 kag 36 liwat 16 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay kadali mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon sa kay Rochelle Folenso Susana, George Gargasiran, ara na sila, kag kalakip man si Annabel Ballesteros, Evon N, sa kay Bethany Davidson, Dino Alik, may lang pagpamati, Rochelle Folenso Susana, ara naman. Si Ann Villa Donesa, may lang pagpamati, Ann, sa kay Amado Ladua Jr., Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Olmiha Mered, Annalyn Abanto Bilanggoy, kag Elgin Castillo Larido, kay Francisca Puso Maderaso, kag Ginida Ordanyes. No? Malang pagpamate. Virgo September, ara naman, kag kalakipman, sa kay daligid lang, no? Kay okay ara naman gali sila tanan kay Dino Alik may lang pagpamati monitor lang mga pulang araw sa kay Luwayan Sinigaran property ba ayos pamilya Susana sa barangay Malingin gali dira sa Bago halin sa kay Rochelle Folenso Susana na Amado Ladowa ga monitor sa Purok Maninihon barangay Alyansa Bago City si Nonoy Sarmel Anaclito, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda dira sa Celine Homes, may lang pagpamati. Sa kay Annabel Ballesteros, ga monitor sila. Hay lang kuno kay nang Rose kag duha niya ka dalaga si Isabel kag ninya. Ga pag-greet na lang kami happy birthday subong kay Inday Jelly Tambanilio Scanner. Happy birthday, no? Kay Livy Hilogo sa Charito Heights kag Elvira Hilogo may lang pagpamati, no? Annalyn Abanto Bilanggoy may lang pagpamati dira sa Barangay Carolan, Sudad sang Kabangkalan. Kay Francisca Puso Maderaso, hi man, hello. Ginida Ordanyes, sara naman, no? Kag kalakip man si Gian Resicio, kay Jinky de Alagdon may lang pagpamati. Homa Lumina may lang pag-monitor, no? Sige kay Roberic Aragon Agihon from Barangay Singkang. Roberic, salamat gid sa imo sining pag-monitor. Sige karon naman dugay-dugay ang iba na mahinang kalaban. Sige dali gid lang mga kaaksyon ha. Standby ay matagtapila ka mga commercials.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:08 na nga ton oras dari sa ato sining pangalagad. Standby Aksyon na Eden Abuso. Tirahon na dugay-dugay ang balita gikan sa patrol mga kaaksyon. No? Live extension na Tamang balita, una sa tamang serbisyo. katuan pa ng balita ni Aksyon na Eden Abuso kay ang undok Secretary General ginapangabay nga magpagwa kuno sang official statement ang DOTR angot sa pagpanugot sa pagkakasang plastic barrier sa mga POJ. Apisar pa nga si Mayor Bing Lunardia ang nag-release man kagabi sang memorandum angot sa pagkakas na sa mga plastic barrier sa mga POJ. Nano ini man? Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, ginapanawagan ni Ondok Secretary General Diego Malacad nga tani magpagwa gidya sang official statement ang ukon mandato ang Department of Transportation angot sa pagkakasang plastic barrier sa mga depasahero nga salakyan. Suno kay Malacad, nagapati kag pasundon Manila ang executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang baligani
Mayo man na kay may itudlo sa igat pa sa DOTR. Ti mayor na ginang nagpabutyag na DOTR pag ginang sali nila kahulat nga kung saan man to yung DOTR. Oo, kay ti ambal nila Aksyon Rex sa idalong gid sila ya sang national agency nga mo na mo kay Padalom-dalom paslara na gid ng alkalde na gid sang syudado kag kung mamasol ang DOTR kung di may site sila nga palayag sang alkalde da. Actually, diri Aksyon Rex sa siyudad sang Bacolod, kung tanawon mo natin mga pictures, ang iban nga mga jeep, may mga plastic barriers pa. Ang iban yung pangakas na nila Aksyon Rex. Tiyambal niya, confusing bala sa iban kuno nga mga jeepney drivers, bangod nga ti una ko nahibaluan ta, nagpagawa niya ang DTR sang statement nga by kagapon, effective kagapon, yung pagkakas ng mga plastic barriers galing kay kung makita mo may pila gito ka mga lugar nga ginsite nga amo lang ang pahanugutan nga magpakas ng plastic barriers. Klaro gito kuno nga wala nalakip ang syudad sang Bacolod kagin hambal pato ni Sir Diego Malakad nga do nagpamatok man gani ang IATF kay man may pila ka lugar gyapon nga like sa Bacolod na pabilin pa sa alert level 4. Pero tiyambali Malakad, pasakaan sang 70% ang seating capacity sa mga jeep. Apa ko sila pa mangkuton yan ni Aksyon Rex tani, wala lang kuno baladanay. Okay lang man sila nga ma-maintain ang 50% capacity. Ang ginaduso yan nila ang ayuda nga ipanghatag para sa mga drivers. Pumatiraton si Sir Diego Malakad. Ano ang order sa local government unit. Kaya ang local government unit, ara na siya napagkit sa Republic Act 7160 no, may ganun siya na right siya na mag-inform sa tao. Kaya nagigad-gad lang ang DOTR gagamit ni Party. So ito mapatiyan ng nila pronouncement. So particular sa executive order ni Mayor Bay, mga kita sa atin ng mga plastic barrier. So sige ako ng activity, pero sa buhat lang ako bagulang na ang executive order ni Mayor. So kung patama ng soro sa buhat. Harap lang tayo sa 50%. So galing kayo, wala siyang may maka-justify kung ano ang 70% sa 100% sa jeep. Kaya ang jeep, nara na siyam-siyam, may pito-pito, nara na walo-walo. So kami na nanyang na-adjust na hindi na pala magdikita na yung pasayro. Actually, Aksyon Rex nakita na sa mga jeep sa aton sa nga palibot. Ang problemaho naton da sa mga drivers, ang pasahero, kung paano nila mapadamo ang pasahero kay bisa ng mga passengers subong daw wala gana magwa. Oo, actually, kung makita mo Aksyon Rex, di ba na ang iban may mga plastic barriers. So mo if lamang isang plastic, daw ang puno lang man yapo ng jeep. Di kung wala man isubo ang mga wala man subong pang barriers, may mga distancing man gid pero di ang required bala 1 to 1.5 meters sabi o kung mas layo gani mas pabor ang depende na sa driver sang salakyan kung punon niya gid ang iya pasahero da para mag lalagtok man ang pinsar nila eh. Kay isipon mo lang kung ikaw driver da, ruban taon mo man hindi sila mag-ipingay da. Alang magpasakay ka na nga wala ka man pasayro da, alang magpaugat ka na sa mga parking area da Aksyon din. Oo, kaya mo na ambal ni Sir Diego, Aksyon Rex, niya ambal niya. Arat na dahil sa discretion sang driver, paano man masaway ang mga pasahero nga hindi magdikit-tikit. Kaya sila man mismo kalugan ibang barrier. Ginopo ko sa kibot ka. How much more na... Galing tingag-linutok lang na guro kung gabi na, inang nugpuli na, pero kung tingadla, wala man guro gutok Aksyon din. May yung Aksyon Rex, yung mga naganoy, aminado man. Like for example naman, kapatuligan, si Mabing Isabel, aminado man sila. Ang Iloilo, sige gyapon sila plastic barriers to. Ang Iloilo, di sa aton daw, ginpakakas na yan mo. Oo, kay based na yung executive order ni Mayor Bean, kay doon nakita na ganyan sa Rex sa DOTR, totoo, ang aral lang mga kalookan, mga muna lang sa dito ang lugar sa Luzon, Kalabanan, din pakakas ang plastic barrier Aksyon Rex. Kaya mo itong hambal nila ni Sir Jacob nga
Kasi kung ibang kalahatan na lang yan, kabilugan na lang yan, di pagwa na lang, galing may specific to nga mga lugar na ginbutang ang DOTR. Pero wala naman question kay ara naman ang executive order ni Mayor Bing Lianardia. Nalitalin sa patrol ang aksyon nyo, aksyon Indanagoso, una sa Balita Aksyon. Sa patulad, aksyon guard. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Eden Abuso. Kung hindi ka mo yung magtuman sang mando sang alkalde nga wala na plastic barriers, inyo na diretso, no? Mayo man ang ati bisan paano may social distancing gyapon, pero depende naman na sa driver kung bala pagutokon yang pasahero. Depende naman na mo. Pero kung way ka nagigapati, ti pagutokon mo dang salakyan mo, no? Sa pasahero, pero kung nagapati ka, nga ara sa gyapon, bisan gamay pang numero, sang COVID-19, ang makaigo lang sa salakyan mo, butang mo, tag anom-anom o tag lima-lima, okay na plus front seat mo da. Kung sa bagay, ilang taon tang sitwasyon, subong jutay ginyang pasahero nila kay ti way man niya gagwang iba niya nga mga kaaksyon naton nga mga kauturan ta. Ay, perti. Sige, hulat-hulaton ta. Basta nagambal na si Mayor Bing, pwede nyo na makakasting undok sekretary iya, nagambal nga hulaton pa nila kag magapagwa pa sang official nga statement ang DOTR, ang Department of Transportation and ano ni sa ganini? Basta mo isang Department of Transportation ang ginahulat nila para man nga bisan paano kakasun Manila siguro Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero sa mga kauturan ta nga nagpamati sa sining udto life extension super Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si ginako ni Presidente Rodrigo Duterte ang responsibilidad sa kamatayon sang mga ginaligar ba lang nga mga drug traffickers, no? Wala lipod-lipod ang presidente, ginako iya sini kag pila ka mga mayors sa anti-narcotics campaign sang iya administrasyon, no? Puerti man, no? Ginhimo ni Duterte ang pag-ako sa patigayon nga investigasyon sa Internal Criminal Court sa mga pagpamatay sa iya anti-drugs campaign, no? Ti amo maning marusadyaman nga balita ho matapos nga ginako sang presidente ang kamatayon sining mga ginaligar drug traffickers mga kaaksyon. Sining niya wala man tayong problema na meron tayong mga kasalanan diyan ba? Admitted man yan either intentional or unintentional, pero yung sa droga, hindi yan talaga sabihin mo sinasadya. Pero yung mga drug lords na ni-raid tapos pinatay at mga mayor sa akin yan. Amo nang siling sang presidente, mga kaaksyon. Ay, puwerte, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan na rin balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center di may kangtanan sa pag-file sang opposition angot sa application sa mga nagparehistro sa extended voters registration tubtub pa sa Nobyembre 8 suno sa Commission on Election
diri sa siyudad sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art? Dahil sa Badong Subong, Ganun, tawagin ang dalan, no? Nalipat. Limpyo ang dalan subong. Kaya maniguro mo iba nung ay kagasa na yung barrier, kaya sige, ay magpasayo. Gani man. Isa man naguro sa mga rason, no? Ngayon man sila pasahero. Nga kakason man ang barriers. May ilang danang barriers, ah. Hindi, ang ilang na balakad ang sundex, kabalukad sa ubutong manang nasyonal, ang DOTR, masib na gulpiyon nila ang balon, ay, alert level 4 ka muna, hindi nagamuana. Kung nawagtang mo na karoon ng imo nga barrier, kung di takwag mo naman liwat. Laban eh. At ang bigawais lang ang pagwasang specific kay Vice. Tayo na mangkot sila sa aton kung pwede nagkakasono kung hindi. Ti si Mayor Emilio Lunardiang ginpagwaya kagabi, pwede na yung kakason mo. Pwede na, kaya hindi na required mo amo nang iyo. Hindi na required nga magtakod sang plastic barrier. Pero iban na rin nga mga drivers nga hindi na tanay kay base kung sunod nga lang kung magtaas ang kaso, di kang magulpi ang balde. Balik nyo na tanan, ah. Like to natin kung nagkalatas-tas na to karoon, bakal ka naman si Lupay. Budlay na Aksyon Rex. Pero naglabay diyo, nagkakabit niya po niya nga plastic barrier. May arag yapon, ah. Damo ang plastic barrier, pero wagit siya pa sa Damo plastic barrier, pero wala sang way sang unod. Dami nagawa ng taon ng way barrier kay daw hindi na sa daw kahas ang damang la na ara ka mo ginapaluos da. Pero mo ginang problema. Anyway, para iya sa mga may plano na mag-file sang petition or opposition sa mga na rehistro, nag-file sang application for registration sa extended voters registration hasta pag November 8 na hulaton sang Comelec Bacolod kung bala may ara pagid sang mga file no sang opposition sa out of 15 days nila sa next record mga 8,212 no ang tigayon nga na-cater sang Comelec Bacolod. So depende na kay Attorney Katrina Kanya kung may ara nila nag-question kag ma-file sang oposisyon kay Tisirigyan Diretso Manila antes ang ERB nationwide nga schedule ini on November 11 kay ang extended registration sang October 11 to sa start until 30 tinamo-damo to kag kumadumduman mo gaginutok ang tanan nga mga video damo permi kag in fact way pang-iban ma-cater gid o kung magkomutar sa Commission on Elections. So dari kay Attorney Kanya wala to nila until November 8 kag ang preparahan nila amo na ang ERB hearing sa palabuton nga Nobyembre 11. Yari ang parayaga ni Atty. Katrina Kanya. So far, wala pa man sa opposition action art kay yesterday ta lang na parisili bang doon ng mga officers ng ERB na patigayon noon, ERB hearing na patigayon sa November 11. So, ang aton nga last day to file an opposition to the application sa mga nagparehistro sa aton halin sa extended no, registration over 11 to 30 sa November 8. So 16 days na aton may ara kita nabaton ng mga applications 8,212. Pagkatapos ang ERB hearing kag wala naman sang question pa and then makompleto nila ining pag-submit na dito sang mga na-approve na mga certificate o kung mga nag-file sa nila sining registration dira na kag ma-schedule sila sa project of presence no namo nang masunod na ikoton sa Commission on Elections. Pero kung ang problema niyo ang pag sakit permission kan may kulon posible rason man ari na ang recommend natin na life extension super fiber no makabulig gid ni para nga malikaw ka Ito na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art Tayhopon. Barangay election gusto ninyo? Kag iski
eleksyon, may ginhanay naman sa Kongreso nga ipaiwayan ay ang barangay kag iske eleksyon sa masunod nga tuig, mga kaaksyon. Ay, puwerte. Damo gid sila na bala, no? Pero okay malang na. Kung ipaiway ta another years na naman, no? Halin sa 5 years, na 5 years na nga paatras ang barangay kag iske eleksyon, no? Tidugangan pagikuno, patraso na naman nila ini mayara proposal karon ang Kongreso, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabor yan sa mga barangay officials ni, pero sa mga nagahana nga dalagan man sa pagpapili sa barangay nga level, at daw marusubo-subo sinyo, kay may gin-file naman nga nga resolusyon nga ipatras ang barangay kag iske election sa masunod nga mga tinuig. Ay, pwede, no? Sige, pero pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulong yung kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa. Manila, mga kaaksyon. Nasa ating linya mahabigan ang Deputy House Speaker, dating Senador Loren Legardan. Nako, ano kaya ang kanyang mahinga natin ng paalala sa ating mga kababayan? Dahil siyempre mahabigan ngayong nasa alert level 2 na tayo nako, Diyos ko, ha? Sabik na sabik ang mga taong lumabas, lalo ang mga chikiting. Senator Loren Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Mayat nga aga, kanina sa Nandeo, maayong buntag, na imbagabigat. Good morning, maganda umaga po. Mag-weekend na, yes, binababa na alert level, Yes, pero ma'am. huwag natin baliwalain, magdistansya kung kaya at palaging nakamask. At importante, mag-ugas ng kamay. Yung sanitation naman ay maski walang pandemya, kailangan patuloy po, di ba? Ang ugali natin ganon.
So, kailangan talaga ingat pa rin po. Huwag tayong maging kampante. Ano po? Yes, dahil maaari pa rin magka-surge, pero importante nga dahil ang pagbabakuna ay first line of defense against COVID. Ngayon na marami nang dumarating ng mga bakuna at rinroll out sa mga LGU, ay magpalista na po yung mga hindi pa nababakunahan. At yung booster nga ay may nakalaan na pondo para sa booster shot for 2022. At yay, good news dahil kailangan rin na ng booster ng ibang mga nagpa-Sinovac. At yung iba naman na wala pang una at pangalawang jab ay pagpalista na po. 90 million na bakuna daw ang parating sa atin at 50 million ay nandyan na. Importante ay magamit, huwag po mag-expire at huwag po matakot magpabakuna dahil ito'y napakalaga na depensa natin para din bumalik sa normal ang buhay pero huwag nating kakalimutan ang kalinisan at pati na rin kalikasan. Yes. Senator Loren, alam po niyo kamakailan may inilabas ng Bloomberg ang kanilang COVID-19 resilience ranking. At lumalabas po ang Pilipinas na pang 53. Isa sa mga panghuling bansa hinggil sa pag-manage ng COVID-19 pandemic. Ano po ang inyong masabi at suggestion para magkaroon po ng mas sustainable na pandemic recovery, Senator Loren, ma'am? Opo, napakababa ng Pilipinas dahil nga mabagal dumating ang ating mga bakuna. Ngayon na nandyan ang bakuna, bilisan-bilisan ang rollout at dapat talagang huwag pa-expire at gamitin ng mga tao. Pangalawa po, naapektuhan talagang mga maliliit na negosyo. At ang mga maliliit na negosyong yan ay nag-suffer at nawalan nga ng kabuhayan ng mga tao at more than 4.25 million ang mga unemployed. Kaya ang mga programa natin na existing sa gobyerno para sa kabuhayan, gaya ng Dole Pangkabuhayan na nagbibigay ng dole-out grant sa mga maliit na negosyo. Yung DSWD Sustainable Livelihood Program para sa Pantawid Families, yung CCT Conditional Cash Transfer Families, ay maaari naman mag-avail ng SLP na nagbibigay din ng 15 to 20,000 kada benepisyaryo. At meron din tayong mga programa sa Department of Trade and Industry na nagbibigay naman sa mga kooperatiba para sa kanilang maliliit na negosyo sa ilalim ng shared services facilities. At meron din mga pamimigay ang Department of Agriculture sa kanilang Bangkang Pinoy program na mga fishing boats sa mga nasa rural areas. So marami pong mga provision sa ating national budget ngayon na pinag-aaralan po natin at mga programa para sa mga maliliit na negosyo na dapat lakihan ang pondo. Yun po ang pinapaglaban ko ngayon sa budget dahil ang pag-ahon sa pandemya ay ang pag-ahon ng mga maliliit na negosyo. So ang ating DSWD SLP, ang ating Dole Pangkabuhayan, ang pagbibigay ng mga fishing boats sa mga rural areas na mga mangingisda, ang ating government internship program. Meron pong 3 months na programa kung saan po ang makabataan ay binibigyan ng sweldo habang po nag-intern sa mga government LGUs, pwede po, o government agencies kung wala po silang trabaho or out-of-school youth. At sa amin sa Antique, ang ginawa ko ay sila'y ginawa kong parang trainees po, interns ng mga guro at principal. Sa panahon ng online learning, kailangan ng assistance ng mga instructors at ang GIP, government workers, ang tumulong na kabataan. Ang tawag namin para teachers. So maganda po itong gawin, maski may face-to-face learning na ngayon November 15 sa ilang pilot areas sa Pilipinas. Ang government GIP program ay mahalaga para magkaroon ng karanasan ang ating kabataan. So, binanggit ko po ang ilang programa na existing na, na funded na po taon-taon. Ang aking mungkahi na lang, base din sa aking budget amendments na sinuwito ko sa House of Representatives, ay lakihan ang pondo para sa mga programang ito, para po sa ating mga kababayan, para ito'y makakatulong sa pag-ahon nila sa ating pandemya. Ayan, ma'am, bukod sa nabanggit yung mga dapat gawin,
Ano po ang tingin sa isa sa mga pinakasusi para makamit natin ang mas effective at inclusive pandemic recovery, Senator Loren, ma'am? Opo. I-focus talaga natin sa micro, small at medium enterprises dahil yan po ay 99% ng ating ekonomiya. Focus tayo dyan sa pag-ahon ng mga tindahan, sa pag-ahon ng mga maliit na kainan at restaurant, sa pag-ahon ng mga nagbebenta ng mga produkto nila. At sa igtingin din natin ang trabaho ng PESO, Public Employment Service Office, na naggagawa ng job matching at facilitation sa bawat LGU. Kung ito'y talagang paigtingin natin at mapondohan natin at mabigyan, una ng ayuda, pangalawa ng tupad na emergency employment pag na-displace, at pangatlo, kapital sa mga programang binanggit ko kanina, ay sigurado akong makakaahon ang mga kababayan natin na nasalanta at naapektuhan sa panahon ng COVID. At habang tayo'y nag-uusap ngayon, Deo, Yes, nag-uusap din ng mga world leaders sa Scotland, sa Glasgow, sa climate change talks. At pinag-uusapan hanggang sa susunod na linggo, ano ba ang mga commitments ng mga mayayamang bansa sa mga vulnerable countries gaya ng Pilipinas. So, ba't ko nabanggit ito? Dahil hindi lang COVID-19 ang ating problema, kundi na rin yung tinatawag na climate change. At yung twin threats na yan, o yung dalawang problemang yan, ay maari natin solusyonan sa pamamagitan ng ating pag-aakma ng ating pamumuhay at sa mga batas na ating ginawa para protektahan ang ating kalikasan at protektahan din ang ating mga kabuhayan. Senator Loren, ma'am, maraming salamat sa paliwanag. Maganda umaga po. Thank you. Maganda umaga. Thank you so much. God bless. Mga kaibigan, House Deputy Speaker, former Senator Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid DZRH sa interview with the former Senator kag Lone District Congresswoman Loren Legarda sa antike mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay si Aksyon na Brian Morden, maki-update kita dito sa Banwa sang Moises Padilla, mga ibakwisto bla kahapon tong inkwentro sang tropa militar kag ginaligar New People's Army nagapabilin kuno sa evacuation center kag sa Kabangkalan may mental disorder man nga nagpanglabo sa iyang mga utod tubla nagligad to nga mga inadlaw wala naging kasuhan. Yaring kauntan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye sining balita, Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, posibleng may mga kasapatan nga wala pa mga saylo, wala na pa tubog, kagway man mapakaon. Aksyon Rex, sa pila ka mga situhan dito sa may area sa barangay Quintinrimo, matapos nga wala gihapon makapauli ining masubra ya or lapit sa 600, masubra pa kay individual nga mga pumuloyo sa mga lugar sa purok na bataan na puruhan, uway-uway, kanto-kanto, kag ini sila sakop sang sitio Iyos sa barangay Quintinrimo. Sunod din sa kay Police Major Randy Babor, hepe sang Moises Padilla PNP, ang ini nga mga pamilya karon nagapabilin sa evacuation center kay padayon pa ang ginahimo nga clearing operation sang Philippine Army kaniban mga trupa pag gobyerno sa nasam lugar. Action Rex. In short, hindi pagid na safety ng ilang sining sitwasyon karon kung ni sila ang papulion na sa tagsa-tagsa nila ka mga puloy-an. So no, kay Babor, ginahulat pa nila kung ano gid ang desisyon sang Philippine Army na tiyamong ara sang poder karon sa paghatag sang information sa ila sini padayon nga pag-clear sa nasambit nga lugar. Madumduman sa aton siri matag palamatin Miyerkules sa nagluntad o konberte sa nagluntad ining nasambit nga enkwentro sa nasambit nga lugar sa tunga sang NPA kag subungman na Philippine Army
nagresulta sa kamatayon sang duha ka mga miyembro sang Philippine Army kag subong man pagkapila sang mga apat diri kag may mga pilason man allegedly sa hanay sang NPA. Sila naman ka-days to ang encuentro, sir. Continuous pang clearing operation na ginaimo sa mga tupa sa Pilipinas. Tama na nga, hindi pa sila makabalik sa mga mga balay. Okay. So far, sir, ginakuan support sa sumungsang local unit nila, sir. LGU, sir. Yes, sir. Pinasama ng natin ang laban sa buong. How about, sir, nila to, I'm pretty sure may mga kasapatan dito sila, sir. Kumusta? Ginapuli-puli lang nila, sir. May harap po ang ibang dala nila. Pero ang nagkalapilin, hindi na pangabagin sila sa mga kumpanya nila na magpalik dahil lang panlitas na hindi pa matikir na clear ang lugar. I see. Aksyon Rex ang palayag ni Babor Angot Sini. Samtang sa ibang balita dito sa area sa Gabankalan, ginbalikan naton ini ang pagpanglabo sa isa ka babaye nga ginaligar may ara sang mental disorder or may diferensya sa panguna-una kag napatay gid ang isa utod niya ining babae kag pirason ining lalaki. Aksyon Rex sa area sang Sitio Kanjakat, Barangay Tapi, Syudad sa Bantalan, pinalikdan nga adlaw. Sunod diri kay Police Lieutenant Dennis Melgariho, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan PNP. Gin-release ito pagkaaga ining si Estelita Lastimo kay wala naman sang plano pa nga mag-file sang kaso ang ila sining pamilya. So no kay Mirga Riho, ang pamilya mismo nagpalayag nga kwaon na lang siya kag dalang pauli, pero nagpasalig sila nga tangan siya sang daw lugar balang hindi na siya Ano ni may iro diferensyas paminsaro ne? Yes, Aksyon Rex kay 5 years na siya nagasuffer gali sa kung hindi na sa mapainya sang bulutangan ti basi magkakita na sa sang patalom kag pangkuanon niya naman iban nga tao dabla. Among Aksyon Rex, ngin pasalig sang pamilya, sining suspect kag ato mga biktima, nga butang dito sa lugar nga safety siya nga hindi siya makagwa. So, sunod diri kay Milgariho, daw ginimo-imuan to nila kaluoy man gani daw tulutangkal guro daw cage Aksyon Rex nga hindi siya makagwa wala no nga sitwasyon kay sakto nang ginmensyon mo gid nga basi sino na lang panglabuon nga sini. Madumduman nga patay si Elisa Tabuhara diri 72 anyos kag pilason si Herman Nabaha 56 matapos nga ginsulod nga ini kag pinanglabo lang sa way mahibalan nga rason sa pagkatalom padaan sining binangon nga gingamit niya. Aksyon Rex. Liwat na ton ginpamangkot kung ano gid ang pinakamotibo ti why may diferensya lang gid siya kag pila na kadlaw antes pa naman siya nagpanglabo pila na kadlaw nga ini siya ang di katulog kag reklamo siya nga malaki nang iya sining ginabat siya. Aksyon Rex. Ari si Mel Triho angot sini. So, status yes, sir. Kasi, pagkatapos to sa kakat kung interest dito sa amon, so, kinalaman dito, i-inject sa peso, kinalaman dito namon, balik dito sa barangay, kuha to sa ilang imasar, sa konting pagkatipan ng mga barangay gawat, nagrato sa temporary, na nabla. Kasi para dito sa Palungon. So, ang ato ni mga inatang biktima daw hindi na natin magano sa isang case. Ay, okay. So, meaning ang kaso wala na, sir? Why na lang sa kaso, eh? Yes, sugaya. Ano-anong rason, sir, nga di sila mag-file case, sir? Tungkol pamilya mo na. So, yes, yan ang ano na to, ng suspect, sa Palina na 5 years na, na mental disorder. Okay. So, during that time, pagkako dito, mga 2 days, natatapos siya ng isa katulog kasi ilang, ambal, di na mo sa aga, at mga 5:30 ng November 2, sinalik na naligid sunod. Dali lang kayo na utod si Aksyon Brian more than Aksyon Brian.
Aksyon Rex sa motong palayag ni Gariho, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan, PNP. Mga balita sa Nokpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa balita sa Kapitolyo. Kag BCPO lakip para balita naton sa syudad sang Cadiz. No? May tisi anay. Kulang balang imo sining lawas ang... Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang Ayos, may lang nga pagpamati kay Mr. Milili Oligo, Michelle Sayo Gimiroy, Romy Alconsa, may lang nga pag-monitor kag sa mga OTTG group. Abot ko nagpamati man sila subong, rin sila guro subong Mr. Romy Alconsa, no? Ayos kay Teresa Ferreira, may lang nga pagpamati busy siya ko no, Teresa Ferreira, no? Jinky, okay na ni si Jinky. Si Raymar Suwato Imperial,
May lang nga pagpamati dira sa Lancaster, California, USA. Kag sa Imperial kag Palo family sa Bacolod, may lang nga pagpamati, no? To my beloved sweetie Pie Paulo Palo, no? Kay Paumar Ulap sang Bacolod, no? Ayos, Bibi Ligorio, Bibi Gregorio Giolo, may lang nga pagpamati dira sa Poblacion DSB, no? Kay Bibi Gregorio Yolo, no? Resty Awakay from Liganes, Iloilo. Thank you so much, Resty. And sa kay Mary Jane Saludares, malang nga pagpamati, Maria Teresa Yung, kay Barrio Garay, ga-monitor sa Pandanon, Silos, Murcia. Robert Roma, malang nga pagpamati. And Martin Aliling, kay Ana Senoro, may lang nga pag-monitor. Jimmy Senior Latido, may lang nga pag-monitor. Jimmy Senior Latido, no? Ayos, dagang salamat, good sir, no? O, sige, daligid lang mga kaaksyon, standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung naman amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer
So, wala. Dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs ng Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa sa isang oras kaduan taning balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson nga nagapati nga hindi insakto ang nga papanaugan sang pinalidad ang mga LGUs o kun local government units kun may baluan nga manubo ang ila sining vaccine rollout. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso. Sa Kapitolyo, Aksyon Eden. Aksyon Rex, ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson na hindi insakto ang plano sa Department of Interior and Local Government na papanaugan sa penalidad o sanction ang inyong mga local government units kag mga local chief executives kung mahibaluan na manubo ang vaccine rollout sa ilang nasakupan ng mga lugar. Pero kay Lacson, ang dapat yung himuon na mong pag-identify sa matuod na rason agad makatihon sa solusyon kag pagsulundan. Dugang pa kung ipatuman kag hindi magsunod ang mga LGUs, mayara na sa rason na papanaugan sila sang penalidad. Parehas ni Lacson, wala sang luyag na madelay ang vaccination. Ilabi na sila sa Kapitolyo Provincial, magod madamo pa sang kinahanglan bakunahan. Pero pa kay Lacson, kung mayara na sang rules and guidelines, ginainganyo sa mga LGUs na papastugod pa ang kampanya para magpapakuna. Pamatinaton si Governor Eugenio Lacson. I think what should be done is first to determine what is the cause. If at all there's a shortfall, no, or much to be desired as far as vaccine rollout is concerned. Identify it, come up with the solutions. Only then maybe you can sanction if it's not being followed by the LGUs, no. But right now, I don't think it's right, no, to sanction them because nobody wants to delay this. No, there are reasons why National Capital Region is almost 90%. There's a reason for that, and we all know that. And we also know there's a reason why in the provinces they're lagging behind. We also know that, no. But anyway, let's identify the situation, the problems. Only after that, no, can we sanction the LGUs if they do not follow. Balita-gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso, una sa balita ng Aksyon. Pagkakalog, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga ka-aksyon ta live
Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa quarantine facility. Liwat nga butangan sang kapulisan na good nga mapasiguro nga hindi na makapalagyo ang mga gina-quarantine sa lugar. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex, mabuhay ka sa sininga mga tinion. Abi ko mabuhay ka sa quarantine. Mabuhay ang palamansin. Hindi ang wow. Di purma. May 5 de Nobyembre, so gani man. Medyo na hilway kita sa Chimpo Kachila. Kundi mabuhay kita, no? Ate, okay. Mabuhay ka rin, ha? Maganda ngayon ang ang araw mo ngayon, no? Ate, okay. Kasi wala opisina mo. Ayo di purma. At marami tayo, no? Nang ngayong araw, no? Next week, matanga naman kita sa Kanding, no? Ate, araw mo na gyapon, Dason pa nga simana, pag ina. Dason pag simana, mabalik naman tas Kanding. Ayo di purma. May mga araw pa kita pabuto, no? Oo, Mga evergreen, mga kwanda, mga life extension. Ayo di purma. Ayo, Daw ini katapusan ini nga pitsa 15, no? Oy, may Disyembre pa gani. Disyembre daw mo ang pinakadamo, guro, no? Oo, kay ito yung iba nag-lista na niya, ini kay Rex, ini kay Eric, ini kay Eric, ini kay Rex. Ayo di purma. Amo na ng tirada, Aksyon, Gani, no? man. Tingnan lang nga mag-timprano pa sila daan, mag-lista na sila, para nga hindi sila malipat sa ilahatagan. Amo na ng tirada daan, correct. no? Kay Zaira May Ponce Maranya, may lang pagpamati na. Kay Rose Flaky, kay Rose Flaky. Kilala mo na eh? Dinis la sa Sagwa. Ang buta kung dinis la. Basi Sagwa na sila, kundi dako pala buton ta. Kay may hahaha maning iban de kay Rosoling hahaha. Wow. Kadlaw sa kay Jan Acosta may lang pagpamati Oh, very good. Kay Sherlins Arnaiz Kinday Blasa Raman Galio. Araman Sinday Blasa. Rasa. Pilton Lipora Raman. Very good, very good. Gamonitor sila. O si kuan raman gani o si Jan Acosta raman siya. Si Isabella gali si Cairo, si Shaira sa DSB. Si Jan Acosta yari sa Bacolod. Sa Bacolod ni si Jan Acosta? Listener tani. Okay. Oo, ti aton islamong. Oo, Kagbasi sila man yung matag sa aton, no? Si Ronarida Trabagaliga, raman siya, Ara sa? Oo. Oh, very good, very good. Siling ni Dadya ko, no? Ara na si Yudiporma, si Aksyon Eric Magbanwa. Yudiporma. Hindi kita da. Ara. Ang iba pa talaga may importante, si Joseph Chua, si Manuel ko. Galing na way mas laga pabatsyag, no? Way pa guro. Disimbre na dugay-dugay, pro. Sige lang bala kay way pa man. Si Kapchadya, kag si Kagawad Jofred. Ara na ginaisip. Yudiporma. Hindi mo. Ginaisip na ni Kapchad kag ni Kagawad Jofred. Ini kay Rex, ini kay Eric, ini kay Eric, ini kay Rex. Ano mo na ng tirada, no? Ate, okay. Mayor may da mayong hapon. Madalasa pa. Madalasa pa si Mayor may maglilimutan sa Kasiliana. Pamati ni sa kada udto mo. Amo gani Aksyon Rex, no? May. Mayor may, way kita da. Yudiporma. Si Colonel Thomas Joseph Martri. Oo, monitor maning BCPO chief na to. Oo, pisan tara si tao nito. Gawin mo katulog. Humawya naman ang station commander nilang hindi mag-iyo. Oo, tawagan mo sa yaga, sabat sa dayo mo. Matik na si Colonel Martiria. Oo, niya Way punaw ya. Lagi man compare ng Ilonggo, ano? Oo, lagi man magserbisyo ya. Mag-pure ng Ilonggo, wala pala sa rakot. May aran ko sa Ilonggo katuod. Sa rakot, may Tagalog, may Cebuano, may Karay, at ito hindi na may. Pero niya pure gini nga Ilonggo ya. Hindi nga pure gini nga Ilonggo ya. Si Colonel Martiria, mo nga kung tawagan mo ko isa, kag sa sako ya, kasabat gina siya. Ay, way kita da, sir? Ara na. Yudiporma.
Naputos na ni Colonel Martir. Matik na Aksyon Rex ya. Kaya yung problema yan. Gani kay Lorenzo Lorino da sa Talisayo sa Concepcion may lang nga pagpamati. Kag MGS Candido Hildore. May lang nga pag-monitor. Ano ka pero patamyar pala kada Dr. Aksyon Rex? Napapamutos-putos na kamo. Di wala putos gani. Ati pwede man na ihangkiri Ayo di purma. Hindi na pag-ipagi sa mga kuan, sa mga pera, mga padala na. Ihangkiri na lang. Hindi pag-ipadala sa mga LPC na ako pa kuan. Hindi na ihangkiri nyo na lang. Ihangkiri na lang. Gasto pa kamus na. Kasi kada, oy, good morning, Aksyon Rex. Ari ng Pasko mo. Ayo di purma. Ito ka namin pati yan, no? Tinano ng quarantine facility At na yung problema kay good sa approve na niya pangabay ni EOC Executive Director Emang butangan pulis balik ang mga quarantine facilities nato. Pasaway manabing iban mo. Pasaway manabing iban talulukso kapalagyo. Kita mo duwa nagkakaso ang pagpalagyo ang natabo sa duwa ka quarantine facilities di. Kaling kita ilang laptop pa siguro mo. Kaling kita isa to sa tangob to patay to yan mo. Gani. Siguro depression Aksyon Rex no. Gani. Dapat may mga programa man sila nga hindi ma-depress ang tao diba kung naras quarantine facilities no. Oo, may masaot dabi. May masaot, may makanta. Ayo di purma. Tuod no kung nara ka lang tuod sa quarantine facility. Way ka man lang taon. Muryo ka na imo way ka man pamatian. Way ka man way gidasin, way tanan eh. Way kagit kalingawan, blagit Aksyon Rex nga daw masatisfy mong gulingon mo. Bisan paano, bla malingaw-lingaw ka tuod, ti kung mag-games ka na, kung di ka kabalawabi mag-games sa cellphone mo, ti way gini. Way gini, ito man nga ko sa ibang ruga maghahimo sa amo ng actuasyon, malagyo, kasi daw para sila, guro daw priso sila. Wala istoryahon mo. Way ka mag-gusto istoryahon, di may mga problema, kapag ako gusto ate, amo na bla. Kasi nang pausampang, ito man nga rin, rason ko nga, nga nag-approve si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa pangabay sang EOC nga ibalik butang ang ato kapulisan 24/7 sa mga quarantine facilities diri sa may syudad sa Bacolod. Although kabinado si Martir nga medyo may kakulangon gid man Aksyon Rex ang pulis ato katong una nga ginbutang sa mga quarantine facilities naton. To iya to ka Police Regional Office 6 nga mga FTP na. May mga FTP pa man din nabili pero juta na lang kayo. Pero ini ibutan bro Aksyon Rex nga mga PNP personnel sa ato nga mga quarantine facilities amo man sila ang sadto gin-deploy sa All Saints Day kag All Souls Day bla. Kaya until November 5 na ang pagtinay nila sa mga patrol sa mga pulis naton mo. So after sinisiguro sila naman niluwat ibalik i-assign sa mga quarantine facilities naton. Pero sila ni Colonel Martir pakayuon niya man ang bulig sa mga force multiplier ta nga magbulig sa pulis nato sa pagbantay sa mga quarantine facilities naton sa mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Pamatian ta si Martir sa interview sang Aksyon Radio. Aksyon Eric, kagabi I have attended the show meeting with, of course, the EOC, no? Headed by, of course, by Councilor Emang, and of course, Araman na lang din ngayon, Mayor Bing Dia. And one of the concerns is, ito na may police kid kita dira, but will pull out na to sang region, ang atong yung mga FTP, but may nabilin pa man iban, but subong movement kami naman police dito, after sinisiguro ma-pull out ang atong augmentation sa mga cemeteries naton para ma-prevent naton ng mga insidente na matapo. So, nung system sa ilang dutyhan ay sa quarantine facilities, Colonel? Sir Eric, siguro tungod nga kulang magkita, we will be tapping force multipliers also, no? Tanod, i-request naman, ibati ta sa atong police kung kulang gitman. But you'll see to it nga makaround the clock kita 24/7. We are repairing sa unsin ni ka-quarantine facilities sa Bacolod, may mga pulis kagid sila nga ibutang gidaya 24/7. Yes, Aksyon Eric, tingnan ginamon mabutangan kay sa 11 na do may apat na nga mayara ang daan ang iban medyo nag-pull out na rin po sa region but source out kami subong kami makakuha sa mga ibutang namon dira kay after the deployment siguro sang bundas natin. Bali, good as a problem ni sir ang request ang EOC naton. Yes, actually kagabi na istoryahan na namon ni Mayor and nag-promise mo ko sa ilang provider para maiwasan ta ng mga incidente mga gagawa sa quarantine. Aksyon Rex si Police Colonel Thomas Joseph Martir ang mabisan nga BCPO City Director sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbawa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Dagang salamat, Aksyon. Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon ta Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuan ta rin balita ni Aksyon na Rodrigo Tibo. Nga gawon ta rin balita. Yaho, ini may kang tanan sa kay Dilyon del Rosario. Dumduman yun isa. Muning suspect sa pagpangawat kag pagpatayo sa senior high school teacher. Nag-plead guilty na sa korte. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex nag-plead guilty na sa Baysang Korte ining suspect sa pagpatay o pagpangawat sa pagpatay sa itong krimen nga natabo sa tinalikdan nga Oktubre 6 diri sa may sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, siyudad sa Cadiz. Din ang biktima santo amo ang isa ka senior high school teacher nga si Ma'am Jessica Trasmonti Ducay. Ining suspect nga si Dilyon del Rosario nga karon nagapabilin pangyara sa PNP Custodial Facility proceed kahapon po ng kapulisan sa bahin sang korte diri sa RTC Kaga. Ini siya ang ginpatigenan sa ginatawag arraignment. So ini siya nag-plead guilty. Nagsuro sa iya sila nga pagpahayag. Arraignment, sir. So ano, nag-plead guilty ka kung not guilty? Nag-guilty na, sir. Not guilty kung guilty? Guilty, sir. Guilty. Oo, sir. Again, ako mo? Oo, sir. Aha. So, dito mismo, ligaring adlaw? Oo, sir. Ara man itong pamilya, pangayo ka man sa ila pasensya, no? Uway mo ko tawa, kwan pa sila, sir, kay kwan pa malan to, sir, ng, ang tutawag, sir, ng, dati, ang pre-trial, sir. Oo. Pero ginpamangkot ka na kung guilty ka o kung not guilty. Oo, sir. Kaso nang sabat mo? Guilty, sir. Guilty. Oo, sir. So, ara ang iya sila nga pagpahayag, kag sino pa sa iya, tubangon niya na lang inigid nga kaso. At ara naman, ang kaso ginatubang sila mo ang robbery o kung robbery with homicide, pagpangawat kag pagpatay. Ini ginakabig nga isa karumal-dumal nga krimen man natabo diri sa may syudad sa Caris, tinalikdan nga bulan na. Aksyon Rex nga ginaksyonan gilayon man sa kapulisan at gayon ini madakpan the following day sa 7 sa Oktubre dira sa may barangay Singkang Airport kag nadala balik diri sa syudad sa Caris matapos ginisyak palagyo sa ginhimo santo ang krimen. Sa aton nga mga
Kagkabis una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon na ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakalido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa,
and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant yakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador. Arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Ang serbisyo. Alang-alang na ta sa tempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Biyernes nga edisyon sa Aksyon na BBB. Mga ka-aksyon kita buwasa. Alang-alang na kita sa tempo. 50 dias na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag may 57 days before kita magsangat sa New Year's Day. No? Sige, salamat gid mga ka-aksyon na standby sa This Is My Life. Sunod na sa dirigi lamang manugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.